Commission on Elections padayon ang preparasyon para sa SK kag barangay elections. Samtang wala pa sang pinal nga desisyon na tuhoy sa postponement sa madason nga tuig. Yaring balita nga aton gintutukan. Nakapasar na sa third and final reading sa Senado nga hagna nga nagapaiway sa May 2020 barangay and SK election. Apis sa sini, padayon ang preparasyon sang COMELEC kag posible nga magpatigayon sang voters registration sa madason nga tuig tion indi madayon ang 2020 barangay and SK election. Ma-order ang COMELEC that we will stop all preparations for the 2020 elections, barangay and SK elections. Samtang ginklaro naman sang COMELEC kun nga amay pila ka mga COMELEC offices ang nakasugtan nga temprano pa magpanagtag sang registration forms. Ini para paglabot sa alas 5 maubos na ang tanan nga nagaparehistro. Ato nga VRM bala, voter registration machine, maximum nga ma-cater sang EOs naton with the use of the VRMs is 400 a day. So kung pila ka bilog ang machine sang office, pwede nila ma-multiply by that number. Pero grabe na gina, siguro it will take more than 8 o'clock in the evening. Samtang matapos ang duha ka bulan nga voters registration ara sa 51,312 ka mga bag-ong regular voters ang narehistro sa Negros Occidental. 19,612 diri ang sangguniang kabataan. Ang usang unay at hindi may ara pa, no? Sa subong niya daw very decisive ang commission nga wala naga-grant any extension. Kahapon sa pagtakop sang registration period bilang naandan dagsa ang mga nagingagaw sa last day. Upod kay Hans Disyerto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.